Lokal nga pangluhan, mga pahamtang sang border control bangod sa ASF. Samtang Iloilo City Slaughterhouse, istrikto nga patuman sang pagsulundan sa pag-ihaw para masiguro nga hindi makalaton ang ASF. Mga pahamtang sang border control ang lokal nga pangluhan sa syudad sang Iloilo sa kaipi nga banwa sang Uton. Ini kasunod sang pagkatukib sang labing una nga suspected case sang African Swine Fever o kon ASF sa probinsya sang Iloilo. Ang border control ang ipahamtang sa Mohon, Santo Niño Sur Arevalo, Kalahunan, kag Hibawaan nga amo mga barangay boundary sa Uton. Katuyuan sini nga ma-regulate ang pagsunod sang produkto nga baboy gikan sa Uton. What silingon, may temporary ban sa pagsunod sang live hogs, boar semen, pork and pork-related products. Ang aton nga city will be setting up border controls sa kaipi nga mga barangays sang Uton. Siya. So, ang nahimo naton with our city mayor here, activate kita sang ginintensify naton ang aton surveillance and monitoring sang masakit nga ni sa aton sa mga barangays nga may mga backyard racers. Actually, dahil sa aton sa city, wala kita sang commercial farm, more ang backyard racers ta. So, na-intensify naton aton monitoring, galibot ang aton nga team sa City Vet, kapanghatag sang disinfectants para malimpyuhan ng ilang mga tangkal. Kaya, ang aton dapat nga ipasiguro sa ini nga masakit ang aton nga biosecurity. Sang Sabado, ginpirmahan ni Mayor Treñas ang Executive Order No. 84 Series of 2022 nga nagamando sa istriktong pagpangita sang vet certificate sa tarang nga sapat nga ihawon sa Iloilo City Slaughterhouse. Importante ini suno sa City Agriculture Office bangod sang risgo dala sang ASF. Dapat nga maipakita nga resibo ang nagapaihaw para hindi na maglapta ang balatian sa mga sapat. On our side, we have activated, we have gingaan tasing information ng aton nga Iloilo Farmers Federation to watch sang ilang mga constituents sang signs of galuya ang baboy and everything, no. And in response to the marching order of mayor sa IAO, together with the city vet kag city slaughterhouse, tawag ba namon ang police, ang mga chiefs of police sang Mandurriao and Arevalo, and we will with all the things nga kinanglanon for a basic nga border control, i-try na mo na nga i-set up sa buong adlaw gid mayor ang checkpoints kana, no, if you can call the checkpoints. And readily it will entail nga dapat na siya may tire wash, disinfectant. Kaga kung nagakarga sila baboy, ang tanawon sinada namon ang ila certificate of inspection. Kaga ang driver sinakag ang mga nagasakay tanan, dapat ma-footbath kina sila. Sunod naman sa City Health Office, mahimo mangin carriers ang virus ang tao, gana importante ang pag-disinfect sa mga tangkal sang baboy. Ginbuhi naman ang Task Force Hot Meat para mag-monitor sa mga karne kag baboy nga ginadala sa merkado. Prioridad sa karon ang biosecurity bagod mahimo naman makaapekto sa ekonomiya sang syudad, partikular sa presyo sang baboy, pananglit magnubo ang supply sini sa merkado. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Nakaalerto ang Iloilo City Slaughterhouse kasunod sang mando ni Mayor Jerry Treñas nga istriktohon ang pagsunod sang ginaihaw nga baboy. Ini bilang papanghanda matapos sa diskubrehan ang suspected case ang African Swine Fever sa banwa sang Uton. Sa karon, ginapatuman ang No Vet Health Certificate, No Ihaw, para masiguro nga wala sang may makalusot. Bali sa slaughterhouse subong, nagabaton lang kami sang baboy nga may municipal vet certificate. Kung wala sang municipal vet certificate, why na namon ginabaton kaga before na magsulod ang baboy dira sa slaughterhouse, ginapasprehan ko gid astang salakyan sang disinfectant. Nagmando man ang alkalde sa regular nga inspection sa mga merkado para masiguro kag ma-monitor kung sa di nagahalin ang mga karne sang baboy. Sa market gali nagalibot man kami upod sa meat inspector kaga isang mga iyasang anti-hot meat. Tingina-check man ni namon sang last Friday digto kami sa Arevalo Market kay digto gid ang malapit sa Uton.
ginahinyo man namon sa mga dealers nga dapat hindi gid sila na magbaton sang meat nga halin sa uton. Kag subong man diri sa terminal market. Nagpangayo na sang bulig ang task force sa PNP para mag-upod sa paglibot sa mga merkado sa tion sang inspection. Kabahin man ang kapulisan sa border control nga ipahamtang sumugod-subong nga adlaw. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.